Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radyo. Sa aton mga kabombo, tungod sa pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa. Pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat ka makadayaw sa Dios, makapangamuyo pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radyo Bacolod nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad, Monsignor Felix P. Pasquin, nga padayon nga nagaagda sa inyo. Sa pag-upod sa aton Santos nga Misa, sa online sang Bombo Radyo, kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Tiempo tigululan na naman mga kabombo, ang ikayong lawas sang tanan aton gid halungan. Gani likawan nga mabasa sa ulan, agod makalikaw man sa balatian. Yari ang mga bombo tips sa tion sang tig-ululan. Masami nga magdalagid sang payong. Kung wala sang payong, magdala sa mga butang nga sarang makaprotekta sa imo kung maabdan sang ulan, kaangay sang raincoat ukon jackets. Likawan ang trangkaso ukon anuman nga pamalatian nga nagaguluwa sa tion sang tigululan paagi sa pagpabilin nga hindi mabasa sang ulan. Magdala sang extra towel ukon tuwalya kag mga bayo bilang ilislan agud madasig nga magmalak in kaso gid man nga mabasa sang ulan. Magpabilin sa mga lugar nga may atop o kung sarang mapasilungan samtang nagahulat sang salakyan. Likawan man nga mag-ubog sa tubig baha, ilabi na kung ikaw ang may pila sa tiil o kung din man nga bahin sang lawas. Ang ihi kag iban pa nga body fluids gikan sa mga infected nga sapat mahimo magtugas sang leptospirosis. Ang pag-angkon sang leptospirosis delikado o kung makamamatay. Sarang ini makatugas sang kidney damage, meningitis, liver failure, respiratory distress, kag ang pinakamalala, ang kamatayon. Kung hindi malikawan nga mag-ubog sa tubig baha, Limang dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. Limang dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Kalibutan, iyan naman ang pagdulong namon sa inyo sa madalalagko bago, mainit-init pa ang mga balita dali sa Bombo News and Views Afternoon Edition. Subong adlaw Miyerkules, petsa 24 sa bulan sa Nobyembre 2021. Sa aton sining Bombo Radyo kag Star FM Christmas Countdown, mayala na lamang kita 31 dias nga nabilin antes ang adlaw sang Pasko. Mga kabombo, litong kita sa aton sining mga headlines. Provincial Administrator sa Negros Occidental nagapati nga daw kaangay nga ginaabandonar sa Bacolod City ang mga Bacolodnon nga luyag magpauli sa pag-untad sini sa pagproseso sang ESPAS. Executive Director sa Bacolod EOC hindi dapat pagsapakon bangon wala sang legal authority suno kay Attorney Ray Frando Diaz. Samtang kabangkalan City Government magadiyon sang resolusyon agud nga makapagwa sang pundo para sa pagtaliwan ni Lola Francisca Susano. Alliance of Concerned Teachers nagapanawagan sang paatag sa resolusyon nga ginpagwa sang COMELEC toy sa dugang nga 3,000 pesos nga mabaton sa mga manunudlo nga magaserbe sa 2022 elections. Samtang 83 ka mga estudyante nakabaton sang cash assistance kag school supplies gikan sa Reach Out project sang kabangkalan City Government. 46 anyos nga lalaki dakop sa drug bypass operation sa Bago City.
Amo yan tumakabombo ang aton si mga headlines kag karon litong kita sa mga detalye na sa aton nagapauna nga mga balita. Upod sa inyo sini nga mga tagbalita. Bombo Zaldi Foro II Kag Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Sa ato nagapauna nga mga balita, nagpanindugan ang Provincial Administrator sang Negros Occidental nga sadto pa man ginapatuman na sa probinsya ang pag-require sang ESPAS sa mga nagasulod nga biyahero sunod sa kay Attorney Ray Frando Diaz sa pagpagwa pa lamang sa Executive Order 101 sadto sang National Government nga nag-epekto sang Marso 2021 tanan nga local government units sukon LGUs ang ginmanduan man nga magtuman bangon sini tanan nga executive order ang ginpagwa ni Governor Eugenio Jose Bong Lacson ang nagasunod sa nasambit nga mandato. Patag sini nga sa ESPAS tanan nga travel requirements ang ginasulod. Panumdom ni Attorney Diaz nga sadto tuman kagarot bangon sa tuman kadamo nga mga sertifikasyon ang ginapangayo gikan sa nagkailan nga hensya kag naghapos ini sang ginsulod na lamang sa ESPAS. Apang sa karon patag sang provincial administrator nga gina-require na lamang nga requirements sa mga fully vaccinated individual amo ang vaccination card kag ID apang i-upload gihapon sa ESPAS. Pinaagi sini mas mapos nga ma-verify kung maturgid man ang dokumento o kung peke. Sa tion nga mapamatud-an nga ini ang authentic, gilo naman nga ginaprobahan ang o kung ginaaprobahan ng ESPAS kag ginahatag na ang digital copy nga amo ay gapresentar sa airlines. Ginakatingala naman ni Attorney Diaz kung nga madamo gyapon sa nagareklamo karon nga tuman na lamang kahapos ang proseso. Kung sadto sa LGU pa nagalabay ang ESPAS, pasalig ni Attorney Diaz nga sa karon mahimo na ini nga direkta nga maproseso sa provincial government. Pasalig naman sini nga madasig man ang pag-verify bangod may gintukod mismo ang mayni nga team nga amo ang mag-review sa mga dokumento nga nasulod sa ESPAS. Panumdom pa sini nga mayara na sila sang na-intercept nga peke nga vaccination card nga sunod sa provincial administrator mahimo nga nakasulot kun wala o kung nakalusot kun wala na verify. Patag ni Diaz nga kun ang airlines lamang ang mag-verify sang vaccination card mahimo nga kulang ang mga inisang tao kang magadugay pa ang proseso. Panumdom sini nga hindi pwede nga mag-relax bangod yan gyapon ang virus sa palibot. Patag ni Attorney Diaz nga sa tion nga malutsan sang peke na dokumento mahimo naman ini nga amo ang maglaton sang virus sa probinsya nga magatuga sa pagbalik naman sa umpisa kon magsaka ang COVID-19 infection. Ginpanumduman sa provincial administrator nga tuman kadasig ang pagsaka sang COVID-19 cases sa Setyembre ka Oktobre kag hindi na nila iniluyag nga ma-experiensyan. Patag sini nga pasahero man ang ginaproteksyonan sang pag-require sang ESPAS. Subong ayutan ng mga mayors nga hindi na magkadto sa LGUs ang request for approval sa ESPAS. Diretso na sa province, kag ang province na direkta ang mag-check up sa ilang mga dokumento, kag once in order ang ilang dokumento, hindi peke ang ilang box card, ang ilang RT-PCR test, then asudlon sila dayon naton. Simplify na lagi, muna lang na kung vaccinated ka na, may box card ka, muna lang nang ipresentar mo sa aton application. Ang kamay sa magpahay ni Negros Occidental Provincial Administrator Attorney Ray Frando Diaz. Agud nga maproteksyonan ang interes sa mga biyahero, ginpatag ni Negros Occidental Provincial Administrator Attorney Ray Frando Diaz nga magluwas sa pag-require sang ESPAS ginpasakaan man ni Governor Eugenio Jose Bong Lacson ang numero sang biyahe sa mga eroplano sa Bacolod Silay Airport humalin sang Nobyembre 15. Sunod kay Diaz kung saan nakaligat isa lang ang flight sa karon nahimo na ini nga 3 ka flight sa kada adlaw o kon 21 ka biyahe sa isa ka semana. Patag sang Provincial Administrator nga ginahimo sang probinsya ang tanan para sa hiluwayan sa mga pumuluyo apang sa tika nga hindi mabutang sa ital-ital nga sitwasyon ang Negros Occidental. Sunod kay Diaz, 31% pa lang nabakunahan sa probinsya. Gani kung pahanugutan na lang nga bisan sino lang ang makasulod sa probinsya kag wala sang kasiguraduhan nga hilway na ang mga ini sa balatian. Base mangin kaangay sa Europe kag Estados Unidos nga bangod sa paghalog liwat kon sa paghalog, liwat naman niya nagka-problema kung paano tapnaon ng COVID-19 infection. Sa piya kabahin ng oras ang flight ang nakadepende naman sa airlines. Kaya ginapanagutan na mga inisang isa ka flight sa kada airline. Ginapakamaayon naman sa provincial administrator nga sa paghinunaanon sa probinsya sa management sa Clark Airport, nakasugtan na ang pagbukas ang nasabit nga ruta padulong sa pabalik sa Bacolod Silay Airport.
Ini makahatag naman sang dugang nga opsyon sa mga Negrosanon ngayara sa Manila sa flight nga mahimo sakyan kung luyag magpauli sa probinsya. Pasalig ni Diaz nga tanan nga maayo, epektibo kag safe nga programa ang ginadihon sa probinsya para sa mga pumuluyo. 21 ka biyahe sa isa ka semana para na sa aton nga mga pumuluyo nga gusto magpuli diri. Ang aton mga pumuluyo nga gusto man magwa para sa importante nila nga hilikoton. Ang tanan-tanan nga pwede naton mahimo para sa aton mga Negrenses kag bakulod non included nga hindi lang marisgo kag mabutang naman kita sa ital-ital amula na ang pwede ta obrahon tani subong. Ang kabayan sa pagpahayag ni Negros Occidental Provincial Administrator Attorney Rayfrando Diaz. Samtang gipahayag sa Provincial Administrator sa Negros Occidental nga kaangay nga ginaabandonar sa Bacolod City ang mga bakulodnon nga luyag nga magpauli sa paguntat sa maini sa pagproseso sang ESPAS. Sunod sa Attorney Rayfrando Diaz, nagapatuga-tuga ang Bacolod City kag nagatuga lang ang mainisang away. Pahayag ni Atty. Diaz sa ginabandonar sa syudad ang mga pasero nga bakulod noon sa ginuntat nila ang pagproseso sang ESPAS bisan pa nga wala pa nag-take effect ang transition. Hindi naman malikawan kunos o kon malikawan sunod diri ang pagreklamo sa mga bakulod noon nga naapektuhan sa ilang nga ginhimo apang kaangay nga ginabasol pa ini sa opisyales ng syudad sa probinsya. Patag ni Atty. Diaz nga may mga tion nga may nagapanawag sa ila nga taga Bacolod nga luyag magpauli. Gani ginaisla na lamang sa provincial government ang address sa mga bakulod nun sa address sa Bacolod Silay Airport agud nga maisyuhan ang maini sang ESPAS. Ini ang ilang nga nangitikang agud nga mabuligan lamang ang mga pobre nga pasero nga sunod kay Atty. Diaz ginagamit sang administrasyon sa Bacolod City agud may ipang-atake sa provincial government. Patag sa provincial administrator nga mapos lamang ang proseso sang probinsya gani gilanantaw sini nga ginsidad-an sa Bacolod City ang pagproseso sang ESPAS bangod luyag sa maini nga awayon ka isabotahe ang probinsya. Ginalantaw sini nga sa pagtan-aw sa Bacolod City government ang mahimo na nga makarelax kapasudlon na ang bisan sino. Apang ang Negros Occidental Provincial Government naman wala sang luyag nga magpawarat na lamang sa mga nagainabot nga travelers. Patag pa ni Atty. Diaz nga ang probinsya man gihapon ang nagasugat kag nagasalbar sa mga nagakatapikan sa COVID-19 kag indi ang Bacolod City. Dugang pa sini nga makapilaman ka beses sadto nga may mga bakulod noon nga nagatawag sa provincial government bangod bisan may nagpositibo sa ila, wala sila dulungan sang extraction team kag ginapabayan lamang sa syudad. Ginalantaw sang abogado nga nagareklamo ang administrasyon sa Bacolod City bangod luyag nila nga takihon si former 3rd District Congressman Albi Benitez nga nagapapili karon bilang alkalde sa syudad. Panindugan sa provincial administrator nga wala sang pag-ulikid ang Bacolod City sa mga biyahero sa pag-untat sa ESPAS nga wala ginareklamo o kung ginaklaro ang protocols. Wala naman sa mahimo ang probinsya bangod ang Bacolod City lamang ang mahimo nga makaaprobar sang ESPAS sang mga bakulod nun. Ang Bacolod City, ginabandonar nilang ilang mga pasayro. Why pag-ani mag-inano-ano, why pag-ani mag-take effect ang transition, pinagsira na nila yung pang-approval sa ESPAS. So, tanan-tanan ng mga taga-Bacolod, siyempre mga kigi, kay why may nag-approve mo. Tapos ibasol naman nila sa taga-probinsya ang ilasala. Ang dugang pagpahayag ni Negros Occidental Provincial Administrator Attorney Rayfrando Diaz. Ginpahayag ni Negros Occidental Provincial Administrator Attorney Rayfrando Diaz nga hindi dapat sapakon ang mga ginapagwa nga deklarasyon sa Executive Director sa Emergency Operations Center o EOC na si former Bacolod City Councilor M. Ligaspi. Ang sunod sa Provincial Administrator, wala inisang legal authority sa paghambal kay hindi na dapat salapakon. Patag ni Diaz kasi volunteer ang wala sang salabton in kaso mabulilyaso ang mga nagasunod sa iya bangod wala man sang otoridad ang iya mga statement gani mangin kaluluoy lang ang nagapati sa iya. Pahanumdum sini sa mga pumuluyo nga magpamati sa nagkakaigo nga otoridad kag hindi magpati-pati sa mga nagalibot nga istorya ilabi na kun gikan sa wala sang otoridad nga mag-declare. Dugang pa ni Diaz nga sa pagpamilit sa Bacolod City Government sa pagdula sang ESPAS, ini ang nagapakita man nga wala sila sang tinutuyo nga mag-contact tracing kag wala nila ginatsekyar ang credential sa mga nagasulod sa syudad. Dugang pa sang provincial administrator nga nagatap man sila sa molecular laboratory sang ang Bacolod City Government apang kaangay nga luyag sa mga ini nga intrahan ang bilog nga proseso kalakip na ang pag-edit sa mga data sa mga ginkuhaan sang swab test.
Patag ni Diaz nga madugay na nga wala sang relasyon ng Negros Occidental sa Bacolod City. Gani ang executive order ni Bacolod City Mayor Bing Leonardia ang wala man nagaepekto sa Silay City nga nahamtangan sang airport, dugang pasini nga wala man sang Salabton, akon wala man sang Labot ang 31 ka mga local government units kon LGU sa bilog nga Pilipinas sa syudad sang Bacolod. Inang conflict na it was an artificial conflict. Ngagin himo lang gid diya sang Bacolod City para lang may mahambal ang aton volunteer nga si Emang nga wala man sang authority. Ang budlay dira kay why na siya authority kay volunteer siya pero wala siya authority sa gobyerno. Ang iya ginaobra hindi na iya legal, why na iya panindugan. That's why dapat hindi na iya pagsapakon sang aton mga pasayro. Ang kabayan sa pagpahayag ni Negros Occidental Provincial Administrator Attorney Rayfrando Diaz. Philippine Standard Time, 9 minutos na nakalipas sa takna 5 sa hapon. Dugang balita lokal, magahuman naman sang resolusyon ang Kabangkalan City Government agon nga makapagwa sang pundo nga mahatag sa nagtaliwan nga gipatihan world's oldest living person nga si Lola Francisca Susano. Aminado si Mayor Pedro Zaico Jr. nga dako ang pasidungog nga nabaton sa syudad hindi lamang sa Pilipinas kundi sa bilog nga kalibutan bangod kay Lola Francisca Susano. Sunod sa alkalde pride sang Kabangkalan City si Lola Iska. Ganito man ang pagpasalamat nila sa pamilya Susano. Ang Kabangkalan City Government ang nagdaho naman sa financial assistance nga 4,000 pesos bilang temporaryo nga bulig sa paghigutar sang pamilya Susano. Tuyo pa ni Mayor Zaico nga maghuman sang Resolution 4 condolences sa sangunang palusod agon nga matagan sang financial assistance ang pamilya sang nagtaliwan nga tigulang. Patag sa alkalde nga hindi dali-dali nga makapagwa sang kwarta sang syudad kakinahanglan ini nga ipaagi sa nagakaigong nga proseso. Pasalig naman ni Mayor Zaico nga may life plan si Lola Iska nga amo ang magasabat sa pagpalubong kag sa iban pa nga funeral services expenses. Sa karon wala pa makapadulong sa pamilya ang makatapos sang Kabangkalan City Government pagod hindi sa mga iniluyag nga makadiskur o kondistorbo samtang nga ginaasikaso sang pamilya ang bangkay ni Lola Iska. Sa karon wala pa man matumod kung sa diin kung sa diin igahaya ang bangkay, ano kalawig ang haya kag kung san-o kag sa diin ini igalubong. Patag ni Mayor Zaico, asikasoon pa nila ini sa Committee on Elderly sang City Council agud nga makahuman sang resolusyon para kay Lola Francisca Susano. Pasalamatan ko man ang pamilya ni Lola Francisca na kilala man kami diri sa syudad sang Kabangkalan. Hindi kami kakwanto sa ila pamilya kay ginahimos pato sang kahapon. Di pa kami gusto man magdisturbo sa ila. Ang kontak ko sa amon iya ako kada DSWD nga nag-istoryanay. Ayon sa bulig, mabulig kami. Amon pa na naipas sa committee sang elderly for the approval of the essential assistance. Ang kabahin sang pagpahayag ni Kabangkalan City Mayor Pedro Zaico Jr. Samtang ginapatag naman nga si Lola Francisca napatay bangon sa katigulangon kag hindi bangon sa COVID-19. Nagapanawagan ng Alliance of Concerned Teachers o CONACT sa paathag sa ginpagwa nga Commission on Election o COMELEC Resolution number 10727 Section 33 kung sa diin ginapahayagan nagsaka sang 3,000 pesos ang mabaton nga sang mga magaserbe sa 2022 elections. Patag ni Richard Hilangre, presidente sa Bacolod City Public School Teachers Federation, nga santo sa hearing sang COMELEC upod sa mga kongresista. Yara sa 3,000 pesos ang pagsaka sang mabaton nga honorarium kag allowance sa mga manunudlo nga magaserbe sa eleksyon. Apang santo sa suma sa mga ini, halos wala man sang pagsaka ngang mabaton sa mga Electoral Board Chairperson. Patag ni Langre nga sang 2019, ang mabaton sa mga Electoral Board Chairperson among 6,000 pesos nga honorarium, 1,000 pesos nga travel allowance, 2,000 pesos para sa travel allowance para sa training o kung kabugusan nga 9,000 pesos. Samtang sa 2022 elections, ang honorarium ang ginapasaka sa 7,000 pesos, kigang travel allowance ang ginhimo nga 2,000 pesos, o kung kabugusan nga 9,000 pesos gihapon. Sunod kay Hilangre, kaangailangan ginpakita nga nagtaas ang mabaton sa mga Electoral Board Chairperson, bangod sa ginpasaka nga honorarium kag travel allowance, apang gindula naman ang allowance para sa training nga 2,000 pesos, kag kaangay nga amo ini ang gindugang. Patag sa mga manunudlo nga wala sang pagbag-o, bangod parehas lang nga 9,000 pesos ang mabaton,
eleksyon sa mga electoral board chairperson sa 2019 kay sa maabot nga 2022 nga pinili ay suno kay Hilangre nga ang mga manunudlo ang nagabiyahe sang balik-balik sa mga eskwelahan para sa pagpaninlo kasubong man sa pagdala sa mga paraphernalia. Apang ang allowance para diri ang ginlakip na sa 2,000 pesos nga travel allowance sa piya ka bahin ng mga electoral board members naman sa 2019 elections ang makabaton sang 5,000 pesos nga honorarium apang sa karon ginpasaka ini sa 6,000 pesos para sa 2022 elections samtang ang travel allowance naman nga 1,000 pesos ang ginhimo nga 2,000 pesos apang parehas man nga gindulang anay 2,000 pesos nga travel allowance para sa training magluwas dara. Mayara man sa anti-COVID allowance nga 500 pesos nga ginahatag sa members suno kay Hilangre. 8,000 pesos ang kabugusan nga mabaton sa mga EB members sang 2019 kag karon nga 2022 ina mangin 8,500 pesos kung sa diin nagsaka gid man sang 500 pesos panindugan sang act nga magapatalang ang Section 23 sang COMELEC Resolution number 10727 ganiluyag nila nga mapaathagan. Ang nakita lang sa mga ini nga may pagsaka among Department of Education o kon DepEd Supervisor Official o kon DESO kag ang mga support staff. Ang sang 2019 ang DESO ang nakabaton sang 4,000 pesos nga honorarium samtang sa 2022 magasaka ini sa 4,000 pesos samtang allowance nga anay 2,000 pesos ang magasaka sa 4,000 pesos kag wala naman ang mga ini nagakinahanglan sang training allowance samtang ang support staff nga anay nagabaton sang honorarium nga 2,000 pesos kag allowance nga 2,000 pesos ang magabaton naman sang 3,000 pesos nga honorarium kag 4,000 pesos nga allowance. Sa subong ya, sa 2022 election, ang honorarium nga 6,000 ginhimo 7,000. And then ang travel allowance nga nagligad sa 2019 1,000 ginhimo 2,000. Pero talya sini 9,000. So kung tanawon mo sa 2019 kag 2022, ang chairperson sa board election 9,000 wala sang gindugang kay ginkuha nila tong travel allowance sa 2019. Ang kabahan sa pagpahayag ni Richard Hilangre, presidente sa Bacolod City Public School Teachers Federation. Sa ibang pwedeng nagapanguna nga balita lokal, nagapanawagan ang Bayan Muna Party List nga i-repeal ang Interagency Task Force IATF Resolution 148-B nga nagahimo mandatory sa vaccination sa mga empleyado nga pisikal nga naga-report sa trabaho sa mga local government units o LGUs nga may nagakaigong supply sa COVID-19 vaccine. Sunod kay Bayan Muna Party List Representative Ferdinand Gaite, ang resolusyon sa partido ang may kantanan sa gimpagwa nga IATF resolution nga himuon mandatory ang vaccination sa mga empleyado. Samtang sa mga lugar nga ginakulang ang supply sa COVID-19 vaccine, ang mga empleyado ay ga-require naman nga regular nga magpaidalom sa COVID-19 test. Sunod sa kay Gaite, wala sila sang question sa COVID testing, apang panawagan sa maining nga dapat libre ang swab test. Nagapatial ang maining dako nga pabugat sa mga o kung nagapati ama ini nga dako nga pabugat sa mga empleyado ang IATF resolution bangod ang testing tuman kamahal ka nagadangat sa 800 to 900 pesos kag nagadangat pa sa masobra 1,500 pesos kun RT-PCR test. Patang sini nga magluwas nga magamay na ang sweldo sa mga empleyado. Mabuhinan pa ini kun regular ang pagpaidalom sa swab test. Panugyan naman sa mga sa bahin sang Bayan Muna Party List nga dapat ma-repeal ang resolusyon bangod nga kaangay lamang nga ginaabandonar sa gobyerno ang ila sini nga sa labton may kantanan sa vaccination. Panumdum ni Gaite nga sa tuig 2020, gipayag sang gobyerno nga mag-aabot ang mga bakuna antes matapos ang bulan sa Desyembre apang Marso 20 o kon Marso sang sininga tuig 2021 na ini nabaton sang Pilipinas. Samtang ang gobyerno ang nagapahayag naman nga malabot sang pungsod ang 70% nga herd immunity antes magtakop ang karon nga tuig kung sa ding pasaka pa nila sa 80% apang tuman pa kadako sa karon sang lalagson sa vaccination program. Sunod sa kay Gaite, yara pa lamang sa 30% o kon 35% ang fully vaccinated sa Pilipinas kag malayo pa sa target. Panindugan sini nga kaangay nga ginasilutan ang mga trabahante labi na gid ang mga wala na bakunahan bangod sa kakulang sa bakuna sa gobyerno. Patag sini nga kun kulang ang bakuna, maayo ang swab testing apang dapat nga sabat ini sa gobyerno. Sunod pa kay Gaite, bisan sa ilang sa Kongreso, kada 5 ka adlaw ginapaidalo man ang mainis sa swab test. Apa ini ang ginasabat sang ila sini nga opisina. Panindugan sang Bayan Muna Party List nga hindi na pagdugangan pa ang pag-antos sa mga pumuluyo sang manubo nga sweldo kadungan pa sa nagataas nga bilis sang balaklon labi na gid nga nagahilapit ang
Paskwa. Kaangay naman nga ginapanugutan lamang ang rason nga hindi ma-terminate ang mga trabahante Santo Solayi apang parehos man gyapon nga nabad-an ang mga ini sa palangitan-an kung hindi pa sudlon sa trabaho mangod wala na bakunahan. Bangod sini ang pinakamaay nga ginalantaw sang partido nga tikang amo ang pagbasura sa resolusyon sang IATF. Adequate yung supply ng vaccine sa particular na lugar, eh, sa pambalakid na kailangan niyang tugtin. Ito nga yung testing. Naniniwala ko na dapat ang gawin talaga dito. Basura itong requirement na ito. Naniniwala ko na dapat regularly i-test. Pero hindi dapat sagot ng mga tao. Dapat sagot ng gobyerno. Ang kabay sa pagpagnibayan muna Party List Representative Ferdinand Gaite. 83 ka mga estudyante ang nalabot sa Reach Out Project sa Kabangkalan City Government nga nakabaton sang 1,800 pesos nga cash assistance sa mga school supplies. Ang proyekto ang ginpangunahan ni Kabangkalan City Mayor Pedro Zayco Jr. kag Vice Mayor Raul Rivera. Ang 83 ka mga kabataan nga nangin benepisyaryo ang kabahin sa mga indigenous people nga residente sa barangay Uringao, Kabangkalan City. Ang proyekto nga Reach ang gin-implementar sa City Social Welfare and Development Office o kung CSWDO, kaya ang mga nalabot ang ginalakipan sang 21 ka mga estudyante gikan sa Culambo Extension Elementary School, samtang 62 naman ang estudyante gikan sa Hinapunan Integrated School sa nasambit nga barangay. Ang proyekto nga Reach, ang programa mismo sang alkalde sa syudad kag tinutuyo sini nga mahatagan sang educational assistance sa mga IP kag non-IP students nga gikan sa mga pigado nga pamilya. Samtang dakop ang isa ka 46 anyos nga lalaki sa ginpanigayon nga drug bypass operation sa Bonifacio Street sa may barangay Poblacion, Bago City, Negros Occidental. Ang suspetsado ang ginkilala kay Rogelio Sevilla Jr., 46 anyos, residente sa nasabit nga barangay, ay yara na nga daan sa watchlist ng Bago City Police Station. Na-recover gikan sa kay Sevilla ang 6 ka sachet sa suspected shabu, ang ginabanta balor 6,120 pesos. Nakuha man diri ang 500 pesos nga bypass money, isa ka unit sa motorsiklo, pawn shop form, kag 171 pesos na cash. Sa karon si Sevilla nakahunong na sa Bago City Police Station para sa nagakaigo nga disposisyon. Kag sa ato na katapusan nga balita, para sa ato nga good news. Bag-o lang makapauli sa balay sa pagpangumpra sa Burgos Public Market ang nagtagpasakop sa 1 to Panalo Part 20 promo sang Bombo Radio kag Star FM. Sang mabatian sini ang ginlawag ang iyang pangalan bilang daily winner. Suno kay Rona Villavert, 41 anyos, single kay residente sa 221 Cordova Avenue, Barangay 18, Bacolod City nga sa pag-abot sinigi kan sa pagpangumpra sang ginabaligya sini nga inasal. Insakto man niya ginlawag ang iya nga pangalan. Kasunod naman sini ang pagsininggitan sang iya nga mga hinablos nga nakabati sang iya nga pagdaog. Suno kay Villavert, bata pa lang ini negosyo na sa nagtaliwan niya nga amay ang pagbaligya sang inasal. Ginapadayaw pa sini nga ang pork barbecue. Ang pinakabakal nila nga luto ang ginapangayaw gid sa ilang nga pwesto sa atubang sang Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital. Suno kay Villavert, nagsaka sa karon ang presyo sang baboy nga nagadangat na sa 250 pesos tubtub 260 pesos. Apang pasalig sini nga nagapabilin gihapon sa 10 pesos tubtub 15 pesos. Ang presyo sang isa ka steak nga barbecue kag wala nila ginabuhinan ang kadamuon sang baboy. Aminado naman ini nga nagnubo ang ilang kita bangod sa COVID-19 pandemic. Ilabi na nga ginadumilian na ang pagdala sang pagkaon sa Regional Hospital. Apanggin pasalamatan man ni Villavert nga amat-amat na sila nga nagabawi. Malipayon sini nga ginbato ng 500 pesos nga cash kay balor 650 pesos nga grocery goods nga iya nga nadagan. Suno pa sa tagdaog, igabakal niya sandugang pang inasalang cash nga iya nga nadagan kay ang mabili ang gipakal sinisang sobre agod masudlan sandugang panga entries sa promo. Una nga hata! 100, 200, 300, 400, 500 peso. Idugang ko na siya baka sa nga ako ng envelope kay wala na ko to white envelope mo kag ang entry ko. Basta radyo, Bumbo. Number 1 ang Bumbo Radyo. Ang kabahan sa pag-award sa daily winner nga si Rona Villavert. Philippine Standard Time, 23 minutos na nakalipas sa takna alas 5 sapon mga kabombo, kag amoy ato mga kaundan. Sa ato na kapanguna nga mga balita diri sa Bombo News and Views,
Afternoon Edition. Apang antes man kita magtakop, aton anay panumbalikan na aton sa mga headlines. Provincial Administrator sa Negros Occidental nagapati nga daw kaangay nga ginaabandonar sa Bacolod City ang mga Bacolod noon nga luyag magpauli sa pag-untat sini sa pagproseso sang ESPAS. Executive Director sa Bacolod EOC hindi dapat pagsapakon mga wala sang legal authority suno kay Attorney Rayfrando Diaz. Samtang Kabangkalan City Government magadiyon sa resolusyon agud nga makapagwa sang pundo para sa pagtaliwan ni Lola Francisca Susano. Alliance of Concerned Teachers nagapanawagan sang paatag sa resolusyon nga ginpagwa sang COMELEC tuoy sa dugang nga 3,000 pesos nga mabaton sa mga manunudlo nga magaserbe sa 2022 elections. 83 naman ka mga estudyante nakabaton sang cash assistance kag school supplies gikan sa Reach Out project sang Kabangkalan City Government. 46 anyos nga lalaki dakop sa drug bypass operation sa Bago City. Kag amoy tumakabombo ang pagdulong namon sa inyo sa madalalag ko bag-o mainit-init pa ang mga balita dali sa Bombo News and Views Afternoon Edition. Subong nga adlaw, petsa 24 sa bulan sa Nobyembre 2021, Miyerkules kita nga adlaw mga kabombo. Kag sabahin sa aton sining Bombo Radio ka Star FM Christmas Countdown, we have 31 days to go before Christmas. By the way, standby na kamo sa masunod nga programa ang Bombo Reports Afternoon Edition upod naman sa kay Bombo Dennis Rubica. Kag sa gapon, ini ang inyong mga tagbalita. Bombo Zaldi Foro II Kag Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall #1 sa Bacolod, Basta Radyo Bombo! Sabay naman sa aton siningan news analysis na ipadala sa aton maukod nga tagpalamati pagkabasaw ni Bombo Daniel Acciones, ini ang may tigulo, cocaine. Droga nga cocaine ang hinali ginaistoryahan sa mga hilit-hilit kay sa kapihan. Iniabi ang panibag-o nga ginhinambit sang aton presidente sa istorya mahilig magwigit. Isa ka presidensyable ang iya ginatumod. Ang pangalan wala niya ginpatod. Iya lang ginhambal ang palatandaan agud makilala sa mga katawhan. Ini kuno ang nagagamit sang cocaine nga droga, spoiled kay naghalin sa manggaran nga pamilya. Mahina nga mangin leader siya, tungod lang sa amay siya ang nakilala. Sangit pamangkot ko nagagamit nga wala gindakop. Ang sabat kay kuno manggaranon sa yati o kung sa eroplano nagasuyop. Bagay nga nagdugang sa paminsaron nagapamangkot. Kuna mo, pigado lang ang sa kampanya batok si illegal nga droga ang ginapamatay kag ginadakop. Bangod sini mga presidensyables ang nagpa-drug test sa gilayon. Ini ginalakipan sang isa nga ginatumod ni Digong. Nagwa sa resulta nga negatibo ini. Ano naman ayhan ang ipalusot sang presidente? Base bangod sa tinaga nga cocaine, mabuyagyag ang matuod sa anti-drug campaign. May mga nagkalamatay nga ginpatupatuan lang apang sang presidente, ini ang ginapatihan. Ang ini ang panguna-una ang pananawa ng impadala ni Casimero Mugatar sa Barangay Bata, Bacolod City. Sa mga tagpalamati isang Bombo Radyo Bacolod, pwede man kamo magpadala sang inyo panghuna-huna kag pananawan sa Bombo News and Views Afternoon Edition. Care of DYWB Bombo Radyo Bacolod, CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Mandalagan, Bacolod City. O kung pinaagi man sa email address ang Bombo Radyo Bacolod, bombo_bacolod@bomboradyo.info. Bombo Radio Bacolod. #1 Basta Radio